siya nga nag-angot kay Kristo mabinungahon. Katulad sang sanga nga nagot sa puno, mapuslanon. Ang pagtuon sumong simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Iniisa kay longgong version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsha, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masunson nga host sa siningatong programang Pagtuon Sumong. Kagyari ang akong duwa ng mga resource persons, perme na ninyo gini sila makita, and you have been blessed by their discussion, by sa ilang mga ginapang share sa aton mga kauturan, mga haligi sa aton iglesia diri sa CPIC. Ang ako nung napakilala sa inyo, ang associate pastor sa aton simbahan diri sa CPIC, wala sang iban si Pastor Jan Deloyd Coro. Mga kautrans. Pastor, may adlaw sa imo. Pastor, may adlaw. Pastor Delbert, may adlaw. Tag sa aton man mga kapaglaom, mga kaabiyanan nga nagapadayon sa pamati, pagtanaw, pagsubaybay. I believe nga damo sing mga utod naton nga na-bless sining programa. May adlaw sa inyong tanan. Yes, and that's correct. That's correct, Pastor Jandy. Madamo gid sa mga utod naton na-bless sa sining atong na programa. Kaya na, dito ko sa city, may nagsagot, "Ay, Pastor Tomado, hindi kuya mapakliya siya, malimot siya, kada Bernes ang gabi." Ara kita mga kauturan sa K5 News FM. Kada Bernes sang gabi, alas 8:30 tudtog, alas 9. Magbatian sa the whole Western Visayas, kag sa bilog na kalibutan. Ang kadua na akong pakilala siya ang aton nga senior church pastor diri sa CPIC. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor Jan Deloyd. Mayong adlaw sa atong mga kaabiyanan, mga kauturan nga nagapadayon sa pagsunod sa inyong programa sa pagtuon sa eskwela sa Batika. Abay, ang Ginoo magagiya sa aton sa lunsay nga pagpamunga sa balaan na espiritu. Yes, and that's correct. Lunsay nga pagpamunga. Ari na kita sa aton lesson 1 sa second quarter. Apang sa hindi pa aton narido ko ang aton mga ulo. Sa sining ation ginoyari kami nagapalapit sa imo. Nagakilala sa imo pagka-Dios. Opdi kami sa pagsaysay, tagai kami Ginoo sang influensya sa malaan nga espiritu. Magin, manami pagin ang mga bunga sining nga pagtuon karon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunubos. Amen. Amen. Yeah. Ari na kita sa Leksyon 1. Akong pangabayon, si Pastor Jan Deloyd, pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Mga abiyan ang aton nga teksto makita sa Juan, Kapitulo 15, versikulo 9. Naghambal, "Sobong nga ang amay nakigugma sa akon, ako man nakigugma sa inyo. Pabilin kamo sa akon gugma." Yes, and that's correct. Pastor Jandy, Pastor Delbert, ari na kita sa kadua nga quarter. Masugod kita sa lesson 1. Ang title sa aton nga bug-os nga quarter is Growing in Relationship with God. Ang author sini is si Nena Atchison. Ang pagtubo is progressive. Nga bisan kita gulang na, still we're learning. Ako, 10 years na nga nag-retire, still I am learning. And then there is still a lot to learn. Kag bisan pagani sa bagong langit, bagong duta, we will still continue to learn. We cannot exhaust God, Pastor Delbert. Kay kung aton matungkad na ang pagka-Diyos,
Diyos na kita. But we will remain to be created beings ang Ginoo. So, ang Ginoo ya mangin-ara lang gyapon. So, ang aton nga tunan sa sininga first Sabbath reality check. Pastor Delbert, yes. Why reality check? Reality check, Pastor, kay aton atubangon ang kamaturan. Yes. Kag aton hisayran kung ano ang aton sitwasyon Siya, sa kahimtang. aton mga kahimtangan. Yeah. Kag kung paano kita mapatubo, Yes. kag diin kita magakuha sa aton kinahanglan. Amen. Kita And that's the thing. That's amo na ato mga utoran. Yes, Pastor Jandy. Yes, Pastor, sama sa ginambal ni Pastor Delbert. Ini nga lesson pamukaw sa aton kung ano ba lang aton nga estado sang aton nga relasyon dira sa Ginoo. Ginakamusta kita kung how is our relationship with Him sa nga lesson. Yeah. Ang akon nga nakita diri one word relationship. Ang aton nga relasyon sa aton manunobos. So, we are being checked. Kamusta ang aton status? Kamusta ang aton nga relasyon sa Ginoo? Kamusta kita karon? Kamusta ang aton relasyon sa aton isig ka paniyo? Yeah. Ari kita sa Sunday. Our condition. Ako na talupang dan, Pastor Delbert, sa sining election, ang bugna, tres. Dragit kita ginatudlo niya. What is our condition as of now, and then sa imo ginambal kay na ano ang aton pagabuhaton, and then ano ang mga antidote sining aton pagka bahaw kung sa Ilonggo pa. Yes, balik na kung Pastor sa imo. Dari sa bugna, Pastor, no? Ini siya mensahe ni Juan de Revelador dito sa iglesia sang Laodicea. Nga kung sa diin gintawag niya ang isa nga nagpadala sang sulat nga Amen, ang iya title Amen. Nga kung sa diin amo na siya ang katapusan ni ginahambal naton sang masami sa pangamuyo sa mga Kristohanon. Yes. Amen. Amen. So it means to say nga ang promise, ang saad, ang pangamuyo aton ginaawhag nga aton mabaton at this point. Kag ang ginadeklarar sang isa nga siya ang faithful and true witness. So ang deklarasyon kung diin nagikan ang mensahe gikan sa isa ka manitud-on nga manog pamatuod. So this is from God, of course. Kag pagkadto sa iglesia sang Laodicea. Nga kung sa diin ang kaimtangan sa iglesia sang Laodicea, naguna-huna siya nga daw wala sang makulang sa iya. Yung ganito, bastante man. Oo. Nauna siya manggaranon siya, kag maayo ang iyang kahimtangan. Pero siling ni Juan, nakulangan ka. Nakulangan ka, so gani, magbakal ka sang bulawan, kag sang panapton. Ipanapot mo ini. Tungod ka ikaw naghuna-huna that you need nothing. But, and then, ang isaya kay pagkakondisyon is that labaab. Hindi man siya init, hindi man siya bugnaw. So, ara siya sa hindi siya interesado, hindi man to siya sapyak, hindi man siya bugnaw, hindi man siya agresibo nga magpadayon sa iya nga pagtuo. So this is the two condition nga ari nga gin pahamtang sa aton sa Iglesia sa Laodicea. Ang punto bala, ano nga ang Laodicea, can you a little explain ang sitwasyon nga ang kita subong Laodicea. Pito ni ka mga simbahan, starting from Ephesus, and then Laodicea, ang katapusan, lukewarm. Ano na, Pastor, ang imo mga hatag gamay sa atong mga kauturan? Ang background sining mga pito ka mga simbahan. For the Laodicea itself, so ang Laodicea, isa sa ka-geographical nga iglesia, kag matuod nga iglesia, nga nag-sister sa panahon ni Juan, na kung sa diin, dira nagaagi man ang patubig sa mga Romanhon nga sistema, in which, in that canal as well, gaagid ang tubig neither nga alabaab. Nag-agi na sa aqueduct. Oo, sa aqueduct. Ang damay
ano ni may lagyan pero open bala. Kaya ti wala pa sila yung tubo sa una, wala pa na binto ang tubo. So ang ilay nga daw kawa-kawa nga pagkadto dito. So ang mga sang init. So amo na ang mahitabo. Matabo. So the same thing is amo man ang kaangay sang mga kauturan sa iglesia sa Laodicea. Hindi man sila mapag-rose or daw hindi. It is a check man sa aton karon sa aton panahon. May mga kauturan gid man tayo nga mga mainiton sa pagdala sang bulaton. May mga kauturan man ta nga daw masiling ka pastor ang termo kagina nga daw nagbahaw-bahaw. Oh, kag may mga kauturan man ta nga daw labaab gid. So even in my personal life also, siguro this is a personal check man sa akon kung kamusta na akong relasyon sa Ginoo. Kag isa pagit pastor ang Laodicea mo na subong ang last church. So amo na siya before Christ coming. Amo na ginatawag kita nga Laodicean church. Sa aton pa ang aton kaimtang gin-describe sa Laodicea. Yeah. Pastor Jande, ang akong dibla isa na panan nga ang magbakal kamo. Oh, okay ang antidote sa inyong pagka-lukewarm. Do you think nga may bayo ka mo but in reality hubo ka mo? Ti siling sang 70 angel, buy of me gold. Pastor, do you have some idea about buying? Dari pastor no, mga abyan ang akong dugang sinino nga ang nagambal ang aton nga Dios nga buy of me. Sa aton leksyon naghambal nga ang buying in the ancient times daw exchanging, mga bartering. So ang mga Laodiceans think sila nga they are spiritually rich, pero mga utod sila pigado, bulag, kag hubo. Para ang solusyon na ginhatag sang Ginoo sa ila, buy me of gold. Mga abyan, mga kauturan, ang meaning sinisang bulawan, true faith, kag ang kamatuoran gid nga sama sa bulawan bala kung iagi sa kalayo maging pure siya, magwa gid ang iyang pagka-pure, yung pagkatuod-tuod gid ng pagkabulawan. Say man sa aton mga kauturan dapat na aton pagtuo aton gid tuod-tuoron. Kag ikaduha mga kauturan nga abyan magbakal man sing puti nga garments. Ang meaning sini mga abyan ang panapton sa pagkamatarong ni Kristo nga ginaawhag kita nga aton suklubon ang ining pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Kag ikatatlo mga kauturan ining I salve. Ang meaning sini mga abyan amo ang balaan espiritu. Nga amo ang giya sa aton kag magkaara kita sing makakita kita spiritual discernment. Ang buy of me, pastor, sa aton niya subong concept. Ang buy kaniya kwarta. Atong kwarta bakalta. Equivalent kung pila ang presyo. Pero sa una ang buy, kay they don't have much sa papel, why kanila papel, coins lang. So hindi damo ang coins. So ang ginahimo generally is bartering. Exchange. Bartering. So ang barter kung isa hindi gina-equivalent ang presyo. Pwede nga nubo ang imo, dako ang akon. But still I need yours. So bisan dako ang akon niyang presyo, ihatag ko i-barter ko sa imo. So damo niya ako nakita. Nga we have nothing. Ang mga Laodicean wala gid sila ang presyo. Ang dako yung presyo ara kay Kristo kay tibulawan nang iya. But still Christ still wanted to exchange. Wow. To barter. Nga bisan inferior ang aton, superior iya sang Ginoo. Dako bili iya sang Ginoo kay tibulawan niya. Ang aton niya wala gid kita ya. Yet God would like to exchange just for our sake. Yes. Dira naton makita pastor ang gusto sang Ginoo sa aton no. Gusto niya mapahapiit kag mapalapit sa aton nga bisan nubo kubos ang aton value. Ang iya bisan dako ang iyang value pero ihatag niya sa aton. And perhaps in verse 20 sila nga I am at the door. Dahulat lang ko sa imo. Okay, wala mo na realisar ang imo pagkakinahanglan. So God gusto sang Ginoo nga ihatag ang iya pagkamatarong sa aton bisan pa ang aton
kaysa aton mismo kaugalingon ang Laodicean church mismo hindi makahimo sang pagkamatarong sa Yes, so, kaugalingon. hindi sila. They don't have that by themselves. So kinahanglan i-exchange nila sa kay Ginoo. Yes. Why ito tayong nalagas? Pastor John D. sa Monday, rebuke, repent, and reward. Anong imo na nakita dali? Amo ni ang nakita ni ni Ginoong Hesus nga amo ni ang solusyon nga gusto ihatag sa aton sang Ginoo. Kag gini nga solusyon siya lang gid mismo ang makahatag. Kag willing pagid siya paghatag hambal mo pastor nga willing siya i-barter biskan superior siya. Ang pamangkot sini mga biyan, willing bala kitayahan nga magbarter. Kag sa Monday nga lesson mga kauturan pastor ang ginatawag diri nga rebuke, repent, and reward. This is a call to repent. Gusto niyo nga mag-repent kita. Kis may ara kita sing pangabuhi or aton relasyon dira sa Ginoo nga daw on and off nga dasig subong luya luya sa pila ka mga inadlaw or may ara kita batasan nga mapalapit lang ko sa Ginoo kung kinahanglan ko siya. Kung may problem kita. So ang gusto sang Ginoo mga kauturan nga aton gid i-realize na kung wala siya, wala gid kita. Luya kita. In balik ta sa bartering wala. Nga amo na nang aton relasyon. Sa amo nang aton sitwasyon. Yet God is willing. Oh, tiin siling makinan na I am knocking at the door. And then amo na gusto siya nga magpakigupod kag sup with him. Oh, magkaon. Wow. Mag-inuupod sa iya. O magsalo upod sa iya. Oh, nga bisan tuod ya siya ya tinlo kita ya mahigko. Yet God is willing to eat with us, to drink with us. Yes, Pastor Delbert. Sa sinasali ko na kagina pastor no. God ara siya sa pertani gapanukto. Oh, Pero wala man siya nagrekta sulod. wala siya. Depende sa atin. So gusto sang Ginoo nga may ara kita conscious nga pagpili. Nga pilion ginaton siya nga abrihan naton siya because he want to stop. He wants fellowship. Gusto siya makig-upod kag magtinir. He wants to abide. Oh. Pero kung hindi ta pag abrihan ang pertahan, hindi man siya. And then look at there. Diin si Ginoong Hesus. Kay gapanuktok man siya. So may gapanuktok ba nga ara sa sulod? Kalabanan sa nagapanuktok sa guha. So where is Jesus in the church of Laodicea? Yes. Jesus is outside the church. So he is knocking to enter sa church kag sa sulod man sang tagsa naton ka mga tagipuso. In which the church wala nakabalo nga gin-describe siya diri sa mga 5 ka mga pululungon nga wretched siya, miserable siya, poor siya, pigado gali siya, bulag gali siya, and naked gali siya. Yeah. Well, in fact, si Ginoong Hesus, in these particular verses, gusto niya, ang kanamihan, kung di kay Ginoong Hesus, kay, sa sining nga mga verses, there are 7 eyes nga gingamit niya. Siling niya, I rebuke, okay? I chasten, I stand at the door, I knock, ano pa gini sila niya, I will come with him, I will be with him, and I will grant him to sit in my Father's throne. 7 times. Versus sa 5 ka mga miserable words nga describe niya sa iglesia. Sa iglesia. Ang aton sitwasyon. Ang aton sitwasyon sa pagkakaroon. sitwasyon. Mas damo pa himuon ang Ginoo sa aton kung aton lang siya pasudlot. May isa pa giguri pastor nga nakita. Wala ni sa atong leksyon pero kanami nga punto ni. Hinang rebuke, repent, and reward. Ang istorya bala ni Zacchaeus. Oh, nga Zacchaeus nagkadto sa plaza magtan-aw kay Jesus kung sino Jesus. Siling ni Jesus, Zacchaeus panawag na makadto ko sa imong balay. Sang dito na si Jesus sa balay ni Zacchaeus. Si Zacchaeus hindi mapakali. Si Jesus siya wala sala, siya yung makasasala. Kawatan siya. So ang presensya, that's why amo na kinanak. Ako nagapanuktok. Kay gusto sa Ginoo masulod siya. And then pag sulod niya, we will see our situation. Compare sa iyang sinless life. So amo na si Zacchaeus. Si Zacchaeus siya, wala siya ginsukot ni Jesus. Pero sila niya, Lord, if I owe somebody, yes,
I will Reward. return. And then if there is somebody who will claim that I nakapangawat ko siya, I will return cheated. 4 times as well. Wow. Tisling ni Jesus, very good Zacchaeus, you repented. Yeah, my presence is a rebuke. Okay, and then reward. Sila Wow. ni Jesus, salvation has come To to this this. house. Yeah, Pastor, sa atong nga Return, Tuesday, reward. everlasting love. Nakita na ko diri sa aton nga Martes, Pastor, nga si Ginoong Hesus nag-identify sa iya kaugalingon upod sa iglesia. Not as a sinner or as a blind one or a poor and miserable, pero he identifies with the sinner being an overcomer. Sila niya. Sila niya. So, niya, I will grant the seat with me in my throne. So, gina-identify niya, I will overcome. So, sa mga nag-overcome, may ihatag ang Ginoo. Pero ato ang mga nag-overcome, may ara sila a covenantal response sa gin-offer sa ila sang Ginoo. So, nakigkatipan sila sa Ginoo. So sa ila pagpakigkatipan ng kita naton diri sa mga record sa mga teksto sa Biblia kaangay kay Adan kay Eva, walay sapayan nga napukan sila sa sala apang ginpangita sila sang Ginoo. And that's the quality of an enduring love. Yes. Kanana igit. Wow. Amo na ang ginapangita sang Ginoo. So hindi lang kay nag-stop siya dayon pagkasala sang tao naguntat na siya. No. A quality of an enduring love. So pagkasala sang tao may ginhatag siya nga ideya kag pamaagi sistema mapabalik niya ang tao. So Yeah, and that's correct. Pastor John Day, before ako niyatag sa inyo, siling sa Ginoo, I have loved you with an everlasting love. Okay, so wala pa yadaan yan, nahihuman ang Ginoo. amen. Di ang iya lang nga gusto yan, nga aton ni na-recognize. That's why kapanoktok siya sa aton. Kaya nakita sa Ginoo ang aton kahintang, ang aton sitwasyon, subong. Nga ara kita sa Laodicean Church. Di siling sa Ginoo, beforehand I have loved you already. So just repent. That's the idea. And come to me. Just open the doors of your heart and I will come because the love has been there since the foundation of the world. Yes. Gani Pastor, no? Makatingilahan gid ni siya nga klase nga gugma. Diyos nun gid ni siya, hindi na siya tawhanon. Kaya kung kita nga mga tao lang, mga agape ni nga love. dasig lang kita matakan, Yes. makapoy, tapos ano ba tawhanon nga klase nga gugma. Pero ang Ginoo, tungod sa iyang everlasting love, Nami, sinapunta. despite what happened, nakasala kita, nahulog, gusto niya kita pabangonon. Kag gusto yun lang gid nga maupod kita, ginapangita na kita, gahulat siya, kag gusto gid siya nga kita mapalapit saya. In fact, Pastor, akong gusto idugang nga sa sanctuaryo, ginhimo yan na, kay gusto yan nga mapalapit sa aton Yes. sa sanctuary. Make me a sanctuary that I may dwell among you. Ako aragod mo nga hindi ka mo makadto pa sa iban nga lugar. No, nga mag-pilgrimage pa kamo kadto sa iban nga lugar. I am just there around you. Abide, Pastor. Abide with me. Yeah, hindi naman isa ka metaphor sa isang vine kag branches. Makita na tunda sa Juan 15, 1 hasta 11, Pastor, no? Ako nakita diri nga may mga tatlo diri ka mga metaphor yung gamit sa Ginoong Hesus. Una, amo siya ang vine, ang balagon or ang ubas, nagrepresentar mismo sa iya. Kag ang iya kuno amay, amo ang vine dresser, ang husbandman. Amo siya ang mangunguma. Kag kitaya, ang iglesia, amo ang mga sanga, ang mga branches. Ang tinutuyo sang amay, amo nga may ara bunga ang vine. Pero kung hindi ta magpabilin dito sa vine, putlon man tagyapon sa iprone kita. Putdon man tagyapon sang vine dresser, sang mangunguma. Kay wala kita pamunga. So, ang sekreto agud nga magpamunga, magpabilin. Magpabilin kag of course, kinahanglan
basta nagapamunga but silingon nagapabilin siya nga connected dito sa Yeah. main source. Kaya kahit ang tuyo, iya mamunga mo. Hindi kay dekorasyon. Okay. ang sanga, hindi kay dekorasyon lang nga magbungi lang sa mga dahon. No, the intention is to bear fruits. Yes, Sir Jandy. Ining gugmagali, pastor, no, mga abyan, kung kita nagugma sa Ginoo, hambal niya nga magatuman kita sa iya nga sugo. So, kung ang aton Ginoo amo ang vine, kitaya ang mga branches, makita sang aton mga kaingod, aton mga tao nga nagapalibot sa aton, nga kita sanga, sang sina nga or disipulo, kay ang branches sa disipulo man. Mabalaan kita sa mga katawhan nga kita disipulo sang Ginoo kung kita nagatuman sa ngayong sugo. Yes. Meaning sunod kita sang kabubuton sang Ginoo. May sama nga kinaiya sang Ginoo. So, if you want to abide in God, part ina nga magatuman kita sa iyang kabubuton. Yeah, and that's correct. Pastor Delbertan, Sir Jandy, ang atong leksyon sa sininga simana reality check. Sa aton pa, minatanaw kung ano ang atong sitwasyon. So, ang isa sa mga antidotes, isa sa mga suggestions is abide with Him. Correct. Yeah, abide with Him. Ang isa to repent. Repent. And rebuke, repent, and reward. Ang isa naman sa our condition. Yeah, so tiyan mo na isa sa mga suggestions, okay, sa aton kahintang subong na Laodicean is to abide. Yes. Wala nagkikita panahon. Ano ni ang link to the vine? Ang isa sining version, old version, sining title is sap. Oh. Na ang sap na siya, inabla ko ni ang kahoy, inuna ko ng iyang bark, ang iyang bark sa ilonggo, inang iya papanit, oo, na may mga kuanada, may mga tubig na da, may mga fluid na. So amo na siya ang nutrients nga naga-supply sa kahoy. Yes. Matuod na, Pastor, no? Kay kung ato ang nalaya, wala na to na connectar, wala na to siya gagamit kag nakaangot sa sap sa duga nga kinahanglan Duga, niya. yes. Sa duga, sa mga substance nga kinahanglanon niya para magtubo. So diri gingamit siya nga metaphor na hanungod sa balaan nga espiritu. So a good nga mag-connect kita sa vine, kinahanglan ta sang balaan nga espiritu. Hindi man naton makita nga ang balaan nga espiritu nagatrabaho sa aton. Yes, Ato okay, siya sa sulod na mo. Sulod sa panit ng kahoy. Sulod. So, amo gani nga kung kaisa, Pastor, may mga kabudlayan ta na hanungod sa pagpamatuod sang balaan ng espiritu. Kay siling diri sang Juan 14:16 hasta sa 18, siya ang aton mananabang. Pero ini siya nga mga nanabang nagapakilala sa aton sa kay Ginoong Hesus, hindi mismo sa iya kaugalingon. So it leads us to reveal Jesus Christ. Kag amo man ni siya siling kan Pastor kagina nga kinahanglan naton ang balaan ni espiritu bilang bulong sa aton mga mata because it convicts us of sin. Another thing is the Holy Spirit magagiya sa aton sa lunsay kag bug-os nga kamaturan. But it doesn't speak of itself. It speaks about Jesus Christ. So amo na ako sa Biblia kung kaysa budlayan ta magpamatuod sa balaan ni espiritu because the Holy Spirit is silent. Kaya ang iyang buluhaton matabang lang siya, maghagiya sa aton sa bug-os nga kamaturan kag pakilala sa aton sang aton nga sala. Yeah. Sir Jandy. Pastor, akon sini masumpay, no? Kinahanglan kita sang balaan ni espiritu. Mga abyan aton gid ipangamuyo kining outpouring sang balaan ni espiritu nga kanunay siya tudlo sa aton kag sa katapusan function diri sang balaan ni espiritu siya ang magiya sa aton pakadto sa kamatuoran. Yeah. Kaya mo na ang sap ang duga na hindi mo na makita sa aron sulod so ang balaan ng espiritu is working internally aron sa sulod natin. Mabalaan mo lang wala trabaho ang balaan ng espiritu kay wala bunga. Wala na bunga. Kaglaya na. Laya na. Yeah. Laya na. So, ang isa advices among the advices is we should be rooted. Yeah. Nga aton nga gamot na dalong gid
Oh, kung ang atong gamot dalom kay ang kahoy nga dalom gamot pag una nga kahoy. Pero ang kahoy nga hapaw lang ang gamot, hapaw lang na dali lang na magabot no, dali lang na matumba. Hanginon gamay dali lang mahapay. Huwag na kita panahon, Pastor. So, amo lang ni magayon na lang ko sa imo Sir John Day sa imo last day. But nevertheless, mga kauturan, ang atong leksyon is ang atong kondisyon, ginhambalan kita sa atong kondisyon. And these are the antidotes. Amo ni ang mga ginalaygay sa aton kung paano kita nga makitaan kag mangin magbalik liwat sa Ginoo. Yes, Sir Jande. Mga abyan, no? Before kita maka-start sing relasyon nga growing dira sa Ginoo, aton gid dapat i-realisar kag aton i-acknowledge nga, or let's pause for a while nga kumusta yan ang akong relasyon sa Ginoo. Nagatubo ba, mabaskog ba, or nagaluya na? Yes. Kung nagaluya na mga abyan, ang humble sang aton lesson, we have to abide in Him. Yeah. We can only abide in God kung kita magabalik dira sa iya. Kisa maluya kita, madula kita sa pagtuo. Wala kita sang iban nga kadtuan, kundi balik kita dira sa aton Ginoo. Yes, and that's correct. Yes, Pastor Albert. Sa aton mga kauturan, nayara lang ko tatlo kabutan diri. First is assessment or evaluation. Pagkatapos ng assessment kay evaluation, makita naton kung ano ang solusyon. And then, makita man naton kung ano ang result. So, nanamian ko disang tatlo ka term emphasize kay ni Pastor Tomado, rebuke, repent, kag hindi lang kay rebuke kag repent, but God will reward us. Sugaan ta sang Ginoo sa nga padya. But when God judges us, according sa aton nga leksyon kay gina sa Revelation chapter 3, when He judges us not according to the credits of our righteousness, but according to the credits of Jesus' righteousness. Let us put on the righteousness of Christ. Mga kauturan, ang aton kondisyon subong ya kinasuka kita sa Ginoo. Ang mag-inom ka alaba, budlay kitulon. Mas maayo pa nga mainit-init nga warm kag ano ni inang bugnaw. Kay ti kanami ya kun init kun init ang imo ginainom sa kaalabi na sa adlaw sa tugnaw kag sa kainit sang adlaw bugnaw imo inom kanami sa ngigo. And that's our condition, lukewarm kita. Alaba, hindi gid dapat nga kalaway gid nga inumon. But kabay pa nga aton ini matalupangdan nga amo ni aton condition. And then aton leksyon sa sining trimestre is growing in relationship with God. So madamo pa kita mga kauturan nga mga laygay diri paano kita magtubo. Kag Pastor Jandi, ini ang growing in Christ is 11 doctrines naton. May 28 doctrines kita mga kauturan. Ini ika-11 ni. And I have studied further about this doctrine nga kanami isini nga magtubo kita mga kauturan. Kaya nga aton pagtubo wala limit. Kay bisan sa langit we will continue to grow in Christ. Kabay pa. Nga aton I am excited sa sunod ng mga sinimana mga kauturan sa pagtuon pagid kung paano kita magatubo dira kay Kristo tubtob aton siya makita sa iya ginariyan. Sa hindi pa si Pastor Delbert magapangamuyo sa liwat, hindi gid ko magkataka sa aton nga mga sponsors, mga kauturan, Dr. Erwin and Dr. Aruda Hardinico, Sir Herbert Tamoni and Ma'am Evelyn Tamodi, Ido and Fimidon Vandes, John Luciano and Ma'am Goldie Jurigi Jr., Dr. Norven and Rosalina Hebieso, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Sir Alex Fehedero and Ma'am Jenna Fehedero, Ilumar, Jimmy and Annelie Trino Perdido, Sister Antipas Piedad, Sister Marlubel Herota Lurin, Ladil Balangascon, Helen Barbasa, Dr. Leopold, and Ma'am Ivy Hope Balijong. Yes, Pastor.
May kugmaon kag dalang panamon nga Dios. Nagapasalamat kami sa imo kaayo kag pagtatap sa amon Ginoo kag sang imo hamili kag walay tugpo nga gugma sa amon sa walay katapusan. You love us with an everlasting love, O dear Father. Despite of our limitation, despite of our self-contentment, kung kaisa wala kami kay balos ang amon kahimtang, ikaw nagtawag sa amon paagi sa gahom sang balaan nga Yes, Espiritu. Lord. Gani Ginoo, buligi kami nga dili kami mangin alabaa. Buligi kami nga mangin mainit sa amon pagtuo kag niyan magapamunga kami sa gahom sang balaan nga Espiritu. Itugot sa amon nga matuman sa amon imong mga saad kag ikaw mag-atipan sa amon sining kahulian nga mga panag-on Ginoo kung sa diin ang kalibutan nagakasalang isag kag nagaka problema sa mga butang nga nagakalatabo sa amon. Kabay pa ikaw magluntad sa tong anamon kag ang kalinong kag ang katawhay magapabilin sa amon. Walay sapayan sa kinagamo o Ginoo. Itugot nga ang kapawa sang kamatuoran nga ari sa amon magasilak kag magasalig kami sa paglaom dira kay Ginoong Hesus. Ini among ginatugyan ginapasalamatan nga among baton sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.